Investigahan ang ginhalinan sang COVID-19. Sa balita sa sports, 76ers 2-0 na sa ilas ning playoff batok sa Washington Wizards. Balita Entertainment, Miss World Philippines 2021 pageant patigayunon sa Hulyo 25. Samtang sa Balita Special, aton pag-istoryahan ang rason kung nga hindi mo dapat pag-ikumparar imo kaugalingon sa mga model. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gamahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Mayo 28, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Sa aton balita naman sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone ang nag-apekto sa Mindanao, samtang ang Easterlies nag-apekto naman sa Luzon kag Visayas. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan o kung pagpanaguob, bagon sang ITCZ o kung Easterlies. Ang baybayon, mangin makanay naman, tutob kasarangan ng pagtapya sang balod. Ang taob, las 11:30 karon nga aga, ang hunas, las 7:03 naman karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius, tutup sa 33 degrees Celsius. Ang adlaw na butlak, las 5:21 kaina sang aga, magatunod naman las 6:01 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3. Alright! Good morning, liwat mga ka-aksyon, and happy Friday sa tanan. Kaya Jocelyn Songco Media, maayong aga sa imo ma'am. Kay Josette Magwad de los Reyes, good morning man. Sir Edwin Pineda is watching. Hello Sir Edwin. Kay Sol Lama Barnacha, good morning dara sa may Thailand. Sawadika. Atiya Kimeriman, good morning man. Kay Miss Jinky Dialagdon, kay Mr. Beboy Villasor of CMO Sectoral, kag Family Refuela Dialagdon, Nagor, Apil, kag Toreno sa Barangay Pandanon DSB, kag sa tarang members ng Energy Fans Club. Good morning man. Good morning Miss Kelly Jelly. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning sa tanan nga taga Barangay Pandanon DSB, kag sa Energy Fans Club. Kay Alex Monteza, good morning man sa imo. Ginagreet niya man sila ni Ma'am Van, si Mrs. Alvarez ng Barangay Tangub, sila ni Miss Jinky Dialagdon, kag Familia Dialagdon Apil, Pandanon DSB. Madamo gid niya salamat. Maria Ko, good morning man. Sir Milili Oligo, hello Sir Milili Oligo. Wala pa as action art niya, advance si Sir Milili Oligo. Michael Joseph Hilado, good morning man. Kay ginagreet man ni Miss Jinky, sila ni Ma'am Van, Sir Noel, Alex Monteza, Sir Milili Oligo, Bia Jonathan, Maninoy, Michael John P. Season, kay si President Dennis Richard Tibor Roma. Pinkett Ruel, good morning. Si Pangga Arihinyo, good morning, Espigol Compound Transistor Radio, gasigabong gid ako no action boy. Sigabong gid. Grabe gasigabong ba? Lahog Te sige action boy ko naman. Kay amigo naton Maui Cañada Jr., good morning dira sa imo. Yes. Ambot ko nasa sa maghapon dira sa PWD office sa Sumaga. Ayo, gali kay mga 1 paguro no kakadto sa ay hala hindi pagid gali action boy kay sa Monday sa action an wala gali. So ikaw ang So ikaw gid ang makuha. Hindi ka gusto ko kamo kay para makamit ka mo. Kaya kami gamit man kami na permiya mo. Padala lang akong picture kanto ka lang. Di padala akong picture. Magid ka kamuya kay para makamit Gali, man paano kamo. ni ma? May lang dumduman ko gid kay sa action an gali on Monday kay birthday ya sa Domingo. So kay birthday ya sa Domingo, pagka Lunes ma-absent siya basi may hangover gid siguro. Ikaw pala absent kay Ana. Ang good siya, absinot pala si mo. Absinot. Very elementary days ba? Absinot si mo. Amo na sa absinot? Absinot na tawag. Okay. Happy birthday, Anay Galino, kay Aksyon Marlon Hinovea. Karon nga adlaw, Aksyon Marlon, happy birthday sa imo, no? Uy, ala, kamusta si kumparing Bia Jonathan? Ano ni? Ano sa Tabo? Ang iyang, kay Bia Jonathan eh? Nano na?
na ano ni man, kamusta ka pre? Nabungguan sa kabalabal ko nung iya motor. Uy, dahil lang kamustahon ta sabi. Sige, Aksyon Boy, padayon lang. Sa kay Diding Aluhamiento, good morning man. Kag kay Dina Magbato Malabago. Ma'am Luisa Luing Melos, good morning gira sa imo. Sa kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Kay LDS Jumski Mahinay, pes hindi kompleto nga ako ni ano no. RJK Jessame, Michael John Season, kagay Ma'am Vanessa Mayo, kagay buddy ko, Dr. Matthew Mayo, good morning dara sa inyo. Marlene Plotenia, Suzette Alunan, Steve Ferrer, sa Barangay Mabini, Cadiz City, good morning dara, no? Attorney Steve Ferrer. Akala namin isang iya ko kabalasahon ko ni karon ano. Iyang resolution congratulating is sige basahon ko ni karon kay dakadamo ni sang ko ni Attorney Steve Ferrer no. Sang mga why ta say mo ara away si mo daya. Hindi Steve Ferrer. Sa Rivera kag Gamala family sa Barangay Inayawan, Kawayan, good morning sa inyo from Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Ann Villaviray, good morning man. Kag kay Remia Garcia, good morning. Rosalie Alterado Limato. Vanessa Mayo, good morning man. O sige, standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpahayag ni Provincial Board Member Juvie Pipelio nga dako nga hangkat sa mga punong barangay nga mapatuman ang mga health protocol para mangin COVID-19 free. Ina ang kabayan sa palayag ni Pipelio kasunod sang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga arestohon ang mga kapitan kung mapaslawan nga hindi mapunggan ang mass gathering sa ilang lugar. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Pipelio nga muna ang presidente sang Liga ng mga Barangay sa probinsya nga hindi manigar nga nagadamo ang COVID-19 positive bangod sa mga pagtililipon. Suno kay Pipelio, dako ang papel sa mga kapitan sa pagpagig-away kontra COVID-19 kag nagpanugyan nga likawan anay ang pagtililipon bangod nagasaka ang kaso sa probinsya. Aminado si Pipelio nga mabudlay ang trabaho sa mga kapitan pero kung malikawan ang mass gathering, posible nga ma-flatten ang COVID-19 curve. Nanawagan ng opisyal sa komunasyon lakip man ang pagpabakuna para maproteksyonan kontra COVID-19. Pasalamatan ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales ang positibo nga sabat sang Bacolodnon angot sa panawagan sang syudad nga magaparehistro para sa vaccination program batok sa COVID-19. Suno kay Gonzales, apesar nga mayara na gidman sang signifikante nga pagtaas sa kadamuon sang mga residente nga nagaparehistro sa tagsa ka mga barangay, labi na ang mga wala sang internet access, aminado ang konsehal nga kinanglanon pa nila sa gihapon ang pagpatigayon sang lapnagon nga information and education campaign angot sa amo nga programa. Suro kay Gonzales, kinanglanon nila nga malabot ang kadamuon sa mga individual nga dapat mabakunahan sang bakuna nga ginbakal sang syudad kag ginapaabot nga ma-deliver sa syudad sa palaabuton nga bulan sang Hunyo. Nangin kabahin man sa agenda sa meeting sa Liga ng mga Barangay sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw ang pagtalakay sa mando ang ipapanawag ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa isyu sang mass gathering. Suno kay ABC President Lady Gles Gonzales, kinahanglanon sang tagsa ka mga punong barangay ang kooperasyon sang publiko para malikawan ang padayon nga pagtaas ang kaso sa COVID-19 bangod sang amo nga problema.
Dugang pa ni Gonzales, wala nagkulang sa pagpatuman sang nagakigong nga health protocol ang mga barangay kapitan sa ilang natungdan nga mga lugar apang hindi malikawan nga mayara sa gyapon sang padayon nga nagapasaway. So honestly, hindi kaniya mabantayan ng mga sigadaging 24/7, no? Kay kami lang niyang bantayan ng task force disiplina, barangay level or city level ang niyang bantayan. So ang ato na appeal is hindi man siya new sa aton, kay ang new man lang is ma-face consequence sa punong barangay if madakpan na may mas sigadaging. Si ABC President Lady Gles Gonzales. Sa iban nga balita, lokal, positibo nga ginendorso ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kay Undersecretary Mirna Cabotaje ang chair sa National Vaccination Operations Center ang pangabay ni Bacolod Mayor Evelio Nerdia nga duga nga COVID-19 vaccines para sa syudad. Nasaad sa sabat ni Galvez na petsahan Mayo 25, 2021 kay Nerdia nga ang pangabay ang ginendorso sa NVOC para sa evaluation kag appropriate action. Nabutang sa sulat ni Galvez nga nagapasalamat ini sa LGU sang Bacolod sa wala untat nga suporta sa gobyerno nasyonal sa pagpakig-away kontra COVID-19. Una na nga nagpadala si Leonard Diaz sa pangabay kasunod sang pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Samtang ginpatigayon naman sa Philippine Statistic Authority ang National ID Registration kapon nga adlaw Mayo 27 sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial sa siyudad sa Bacolod. Ang National ID nga nabase sa Republic Act No. 11055 o ng Philippine Identification System Act ang nagtuyo agud matagan sang Single National Identification System ang tanan nga mga pumuluyo kag residente o resident alien sa Pilipinas. Ini ang ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte bilang kasuguan sa Agosto tuig 2018. Sa nagligid nga adlaw ginpahayag sang PSA nga masobra na sa 10 milyones ka mga Filipino ang nakakumpleto na sang Step 2 kon collection sa biometric information tubtob sa Mayo 21 para sa Philippine Identification System. Pag-inaugurahan naman sa maabot nga Sabado, Mayo 29, 2021 kon buwas nga adlaw ang Negros Occidental Food Terminal Market sa pihak sang Ayala Malls Capital Central, Dalan North Capital, San Juan, siyudad sang Bacolod. Ini nga proyekto ang nagabalor sa 14.6 milyones pesos kag may duha ka panelgan. Ang ground floor ang may 13 ka mga rentable kitchens, 14 ka rentable storage areas, napulo ka bagsakan areas, napulo ka food kiosk, 24 ka fish stalls, 7 ka meat stalls, 8 ka dry goods stalls kag 16 ka vending kiosks. Sa ikaduha nga panelgan na pahamtang ang anom ka mga gagmay nga function halls nga sarang makaakomodar sang 132 ka mga persona kada isa kag 7 ka iban pa nga makaakomodar sa 360 ka mga persona kada isa. Ginumpisahan ang construction sa Enero 1, 2017. Guidelines para sa pagpangdakop sa mga nagalapas sa pagsuksok sang face mask gina-finalize na sang DILG kag DOJ. Samtang impeachment complaint bato kay Supreme Court Justice Marvic Leonen ginbasura. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Okay, good morning dira kay Sir Nathan Borromeo. Kag sa Borromeo family kuno, kag sa mga estudyante niya sa STI West Negros University. Good morning from your Sir Nathan Borromeo. Hindi kaya Yunor kaya gali. Oh yes, Yunorian, Action Yunorian Boy. Proud kaya Yunorian. Mga kaginadors. Sige. Of course! Ikaw gani, di ba Action Boy? Proud, ano kay Action Boy? Agustinian kuya. Perfect. Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning man. Ann Villaviray, Jobel Vargas Bello, mag-aga kuno kay Kagawad Edgar Bailon sang Barangay Kansilayan, Murcia of course. Need kuno kay uhon ang motor ni Bia Jonathan kuno kay nagkiwi. ba nagkiwi. Ang importante, Action Boy, nga safe Importante siya. nga safe ka. Oo. Hindi na mayo nga sinang naksidente kuno si Jonathan sa motor. Ti kumusta ang motor? Ay, Ang hindi motor na kumusta? yan mo, Hindi na yan mo. Boy. Importante nga ikaw Jonathan is safe. Bayla na ya ang motor ya ang kiwi matadlong na na. Ha? correct. Matadlong na ng kiwi na. Happy birthday Action Marlon Hinovea from Ann Villaviray. Yes. Good morning man kay Nicel Fabul. Oy, way pataka kadto sa kuan no? Lapit lang na pro, way pataka kadto sa dinagani sa Manukan Country. Oo, gali. Kay agri kay Nicel gani. Gani man. Sige lang mga kadto, gitan Action Boy. Sa Manukan Country sa Nanas Rose. Ano ka bunggo, kaya kay Bia Jonathan, wala ko sang break, hambal ni Mamban. Wala break. May break go raw ay ka function. Basi. Ano nakabunggo siya balabal? Balabal man to ko no. Ahay. Sige lang. Grabe daan niya. Sa din na sa dito pa sa kwan sa Huwag si ko Palay kabalo, pa. kundi dampi na. Kaya tutugapon siya sa I think sa dito sa man kay daw na Si kabaligya Palay. to sa pampot. Oo, gabi nga mga transacciones ni kumparing Bia Jonathan. Kay Mr. Melili Oligo, good morning ko no kay Timay kag Monet Lobaton kagawad sang Mambulak. Good morning dira sa inyo. Basta sa Monday bring ko na sa office. Siling ni Maui Kanyada. Basta sa Monday bring na sa office. So you can ang kuan si Maui dito mo Maui. Oo, thank Bring you na sa Tito office. Mau. Na. So paano ni man after na lang program sa alas 3. Ganton mo kag i-message O, mo punta. sa i-message mo lang ko. Punta kung wala ka klase. Ay, danda kaya. Bisan may klase Ikaw ka, pa yan. ma-absent ka. Absent Absinan mo. Absinan ta. Absinan Sige, ganin sige, ni. sige. Absinan. Sige. Sa Monday Sige. pod kami ni Tito Boy. Ay, sorry. Pero after pa sa kwan, Action Boy. after Mga pa alas siya, tres mga pa. alas 3. Oo, kaya alas 3 pa matapos ang ato niya program. Kag kay Grace Mustre, good morning man. Oy, kay Jack Denila. Good morning dira sa imo. Jack Nasyo.
Dinila. Siya ni ang tungga kadulaan ya wallet. Oh, siya na. Na-remember ko gid siya. Kakadula ya wallet. Jack Dinila. Ang taong palaging nawawalan ng pitaka. Jack Dinila. Birador. Jack Balaan. Jack Dinila. Birahon. Birahon to saya. Kalay. Kay Rochelle Fulgencio Susana, happy birthday kuno kay Aksyon Marlon. Gamon ito sa barangay Pandanon, DSB. Aksyon Marlon, kumusta? Happy birthday! Sa kay Sharon da, kumusta? Way gid ta da? Action Boy si Sir Millie Oligo, tamyaw gid sa imo si Timay kag Monet Lobaton kagawad sa barangay Mambulak. Oo, nabasa sila ko na. Nagapamati. Hindi ka gin-text ya pagidya sa. Agin chat ya pagidya sa ako niya. Sige, good. So need ko gidya basta. Sige, okay. Correct. Si M. Saboso is also watching. Good morning, ano siya, Tsundors? Karon lang. Para on air. Para isa na lang. Sige. Para kung sukmatan niya ko, ti isahay ng bala. Kasi sulit na karon Action Boy. On air to siya i-greet. Na, sino gane? Kagawad, may kagada. Chris Wilma Reyes watching live sa East Homes 3, Barangay Estefania. Si Tito ni Action Eden, si Edwin Pantaras. Yes. Good morning, Tito Edwin. Ay, naunsa man na oy. Action sa si Palay pa siya galin aksidente. Action Boy, ti pa puli gid siya tani ko no. Ay, sige lang at least importante okay ka mo ginandi gina malikawan Action Boy mamo na nga mga butang. Oh, yes Sir Millie Oligo gintamyo ako gid sila sir. Kagin chat ya pay ko. Yes sir. Jocelyn Libon Dispoho, good morning man. Kit Baladhay. Mga good morning ko no. Jean Buerom, kumare Jean Buerom, good morning. Kagay pare Arlene Buerom, may pakpula. Sige Jeanette Delino, kag si Kit Baladhay ni Tagala Castellana ni siya. Ginapag-greet man ni Sir Nathan Borromeo, ang iya professor sa graduate school sa SEPSU. Si Dr. Flor Lingamen Carpio. Good morning. Si Tita mo Flor. Tita Flor. Good morning, Tita Flor. Gulpi lang yung mga tita ko. Hindi kilala kay Flor Lingamen. Kilala Ang imo di partner sa una. Oo. Yes. Good Si morning. doktor na siya. Wow, laigin man si Tita. Ako siya ako nga BP ni kay Doc Lingamen. Like hinablos, like tita. Kita. Padayon, tita. Martin Aliling. Correct na. Gibi ko no si Bia Jonathan. Hindi mag-gibi importante. Sino ba lagi, Bi? Si Ma'am Van. Aha. Ito syempre, yung Action Boy. Another, ano naman mong problema. But Action Boy. Importante nga. Expenses. Importante nga. Huwag ka maano Munang ipasalamat. Yes. Munang ipasalamat mo, no? John Flores. Good morning, man. Kay Angelito Patricio. Si Rochelle Evangelista ko na may native coffee. Nasa niya pang pinadi Action Boy, may native coffee na ko di. Sige lang, mahapit. Stand by! Sa mga apat. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi. The Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Karon nga adlaw Biyernes maga-issue ang DOJ kag DILG sang joint guidelines sa pag-aresto kag preso sa mga nagalapas sang COVID-19 safety protocols. Ilabi na ang wala nagasuksok sang face mask o kung hindi husto nga pagsuksok sini. Sunod kay DILG kag Justice Secretary Menardo Guevara, nagsugot in principle si Interior Secretary Eduardo Anyo nga aprubahan ang guidelines nga ginhimo sang Department of Justice. Doon naman ni Guevara, ang guidelines ay may gamay nga pag-amyenda kag ini ang handa na para pirmahan sa karong adlaw Biyernes. Una nang nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa mga pulis nga imbestigahan kag prisuhon sang 9 ka oras ang mga tawo nga wala nagasuksok sang face mask. Ginakonsiderar ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-amyenda sa COVID-19 vaccination program sang pungsod para tugutan ang mga OFW nga magpili sang brands ng bakuna nga gina-require sa ilang mga employer. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ini sa karon ang ginatun-an kag mayara sang basis sa sini nga pangabay. Pero suno kay Roque, ang kada pulisa sang gobyerno ang dapat mag-comply sa constitutional provision agot sa equal protection of the law. Una na nga ginpanawagan sa otoridad nga magpabakuna kontra COVID-19 kung mayara sang available anuman ang brand. Nagpanugya naman si Health Secretary Francisco Duque III sa publiko nga hindi mag-self-swabbing para sa COVID-19 bangod posible mangin questionable ang resulta. Ina ang palayag ni Duque matapos ang inimo sang aktor nga si Robin Padilla nga nag-share sang video nga nagaswab sang iya kaugalingon. Sunod kay Duque, mayara sa mga protocol kag standard nga ginasunod sa pagpatigayon sang swab test. Una na gipahig sang aktor nga napilitan ini siya na mismo mag-swab sa kaugalingon bangod ginaligar wala sang available nga healthcare worker. Gin pangabay ni Vice President Leni Robredo nga pabaskugon kag padasigon ang pag-roll out sa mga bakuna sa probinsya. Suno kay Robredo, kaangay sa Camarines Sur, madamo sa gyapon sa mga Barangay Health Emergency Response Team ang wala pa mabakunahan sa piyak nga sila nga yara sa prioridad bangod sila ang nagatipan sa COVID-19 patients sa ilan na sakupan. Samtang ginpalayag ni Robredo nga hindi imposible nga mahatag ang bakuna antes ini mag-expire sa katapusan sang Hunyo. Nagapilar naman si Senator Leila de Lima sa mga kaupdanan ng mga senador nga ipasara ang hagna para makahatag proteksyon kag kinamatarong sa mga ginabandona nga kabataan nga wala na ginkilala sang ila mga ginikanan. Suno kay de Lima, mandato sa mga senador nga magpasar sa mga layi nga makapasiguro sang kinamatarong sang mga foundlings sa Pilipinas. Wala labot kay de Lima, author man sang Foundling Recognition and Protection Act sanday Senators Risa Hontiveros kag Senator Lito Lapid. Sa iya sponsorship speech nga gintiguluhan Justice for Those Who Were Found, ginaengganyo ni de Lima iban pa nga mga senador nga kilalahon ang kinamatarong sa mga foundlings nga makilala bilang natural-born citizens ang pungsod. Tuyo man sini nga mamendahan ang Article 276 kag 277 sang Revised Penal Code kag Special Laws. Ginbasura sa House Committee on Justice ang impeachment complaint bato kay Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen sa boto nga 37-0 pabor nga ibasurang reklamo bangod sa insufficiency of form kag substance ang reklamo ni Edwin Cordevilla nga Secretary General sa Filipino League of Advocates for Good Government. Sa hearing gin-question kon nga photocopies lang ang ginsumiter nga mga dokumento para suportahan ang reklamo, rason nga makabig nga hearsay ang mga alegasyon bangod sa kakulang sang personal knowledge. Ginpahayag ni Senior Deputy Speaker Salvador Liachon nga makabig nga unsigned pleading o scratch paper ang reklamo bangod ginbase lag ini sa manabasa nga report. Sunod naman kay Deputy Minority Leader Carlos Isagane Serate, huring-huring lang ang ginbasihan sang reklamo. Agod madeklarar nga sufficient in form ang reklamo, dapat mayara sang personal knowledge ang nagreklamo kag dapat na verify kag na-endorso na sa isa ka mamalidha. Ang balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kag iban pa sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo,
bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw. Sige. Good morning dira kay Weng Morales sa Sampaloc, Manila. Lito Dayap kay Nilda Yutis. Kit Baladhay, Richard Diet Pacheco, kay Teresa Linakayaw, good morning man. Ginagreet man ni amigo natin Melile Oligo, si Aksyon Marlon. Isa lang sa nakalugar sa Tangob eh. Yes. Happy birthday kay Aksyon Marlon kuno. Oo. Si Migo naton Juan Bol Galio nag-message sa ako no nya upod ka kay Maninoy Bing magkadto di magboxing sa Pacquiao. Ati ko depende kung nagaron ko ni Mayor eh. Oo. Mas lang sabi nga boy upod ka natanaw ta malakat to sa boxing ni Pacquiao. Depende kung hindi ko sako. Wow. Kung di ko busy. Basi maka dalikyat na to ha. Dalikyat pa tayo. Budwara lang sa paano ko. Iba no. Pero mayo man kay in case makakadto ka Aksyon Boy, may official reporter. Gid kami diya. From, ano gito ya? From, Actually, from sa Las Vegas, gid. May ato tato ya, may reporter na tato. Ay, kilala ko na yan. Siya nagidya ko, no? Sila na giniya. Ang ma-report Sila kung... gito. Hindi lang si Migo Wanbol lang niya nga anak nga kuhan nga journalist. Ay, yes. Sino gani? Si Ralph. Ralph? Si Ralph. Bongga. Tapos si Kuan, pwede man ka-report di si Kuan, si Madam Alma. Bongga. Yes, yes. Pwede kay Kuan man siya mo. During his college days, ari man siya sa, napanawag siya sa school organ. Okay. Dira sa West Negros bla. Na, ti mga reporter rin siya mo, sports. Reporter. Ay, true. Oh. Ate kadamo, gali. Kadamo. Basta may connect na tatuya sa Las Vegas. Gin-komisyon ko na ni sila to be our connection kag reporter dito sa Las Vegas. Official reporter. Siya may allowance na sila. Ay, true. May allowance sila ya si Madam Alma kag ang Galyo boys. May allowance sila ang matag si Juan Bol Galyo. Perfect. Basta? Dumayo, gali. May allowance ka mo ang matag si Juan Bol. Yes. So, mo nagmayo da. Teko, ikaw to ma-report. May allowance ka man eh. From SM Nonski. Okay. Kaya kami nang manana. Yes. Sige, Michael John Season Lacson. Lay man niya? Alain man siya. Michael John Michael John Season Lacson. Uy. Gapangwa siya kung ubad sa saking. Samtang gapamati sa Aksyon Radio. Wow! Namit na balang ubad. Aksyon Boy, manok nga Bisaya, partner. Yes. Kag may munggo. Correct. Kalami kayo. Oy, Randy, labi na kon humukumok pagluto sang manok nga Bisaya. Oo. Labi na kong halin sa provincial. Ano gani? Sa Provincial Veterinary Office. Namin na ilang mga manok. Basta gusto ko gaan mo ko 5. Charot. Good morning dira kay Dr. Renante Dicena Primo mga agasi mo. Sa aton nga provincial veterinarian. Sige. Randy Amarela Arce. Good morning man. Kag sa kay migo ko bala Jesse Asuncion.
Good morning sa imo, sir. Kuha ko niya sa una sa college ko sa ROTC, bala? Commandant? Saguna. Commandant. Damo, balak siya malakita ko, speaking of ROTC, damo mga kabataan nga no to mandatory ROTC. Guro Kaya may mga ga-share man nga mga nakaagi sa ROTC, nga mga mahinang nilalang. Mga mahinang nilalang. na. Kami sa unay ka ROTC kami nga. Gani na. So kada Sunday, gabalik pa kami sa eskwelahan niya, kaya muna nga amon nga ROTC day. Kami man sa una, sa high school. Si 80 nang imo ya. Ay, si 18 na yung galing na. Wala mo ng ROTC. Okay. Si 80 nang imo ya. Ay, Google. Ano nga citizen sa But, lipat Army ako. training. Cut na ya, Basta cut. na dumduman ko lang ya sa una ya. Ga form kami na naka-dress ko yung... Ati kay base sa presentation of sponsors na imo ya. Hindi si 18 ya. Amo nag-ariya mala ko sa akong teacher. Kabatu na nuking mo ya. Dapat naka-white shirt. Kabatu! Give me 5. 500. 500. Give me 5. Munti Nga mo ka na dahil, give me langan. 5. Push up na yan. Hindi, ginawa ko na siya. Okay, naka-dress ko yan. Siyempre, push up ko to ya. Kundi kadlawan ko to sa mga classmates ko. So, pagambay sa kon, Kabato, give me 5. Ka na. Appear man siya dayon. Appear mo sa... Samaya puli na. Go home. And Plant kamote. Plant kamote. Charot. So Pero una- kasadya, nabla sa una, action boy. Si 80, tapos ROTC pag college. Wala kami ROTC lang. Wala kami. Why na ka mo guri? Wala During na our time, guro, why na wala ROTC? na gali. Kami sa unay may ROTC. Tapos ang ROTC, I think mga lalaki lang na yan. Hindi ko If I remember right, ang ROTC sa una, doon mga lalaki lang blam. Okay. Yes, so the So, malaki. anong kinalain nila ha? Ang CIT, kag ROTC? Si 80 sa high school na yan. CIT ang tawag. Oo. Pero mo man. Tama mo na siya, pero high school na siya. Pag college mo, ROTC. Okay. Reserve Officers Training Corps. Okay. Sige. Ang CAT sa high school. Kung may araman na sa high school, so una nga mga MP. Ngagin kakas na gan action boy ang ROTC. Opo ta, ngagin kakas na nila. Ano to sila ka kapabalo sa akon nga kakaso nila. Dapat yung pabalo ka na yung una nila. Kapabalo ka na nila kung Nagid kakas nila, gayawang ka sa una kamang-kamang. Oo. Di subong ginaduso naman nga ibalik naman ang ROTC. Pero himuon na lang sa daw elective bala. Daw himuon sa bala Hambal ni Ma'am Ems ko no, ang ROTC for male ang gidman. Pero siya ko no, nag-officer sa ROTC sa college siya, optional sa female. Optional sa female kung gusto mo. Pero ang male lang ginasa lalaki lang ginasa sa una yan. Okay. Pero kung tsakto na kay Mami Ems nga kung kung babae ka, gusto mo magsulod sa ROTC, kaya extra na mo yung ako mo, kung kada Domingo, balik ka daya. Extra mo na, why sila gina-require, pero voluntary, pwede ka, optional, pwede ka maka-ROTC. Okay. Tsakto na siya. So, nag-officer magali si Mami Ems sa ROTC. Ako sa una nga, perting pangitain ni Sakot sa officer sa ROTC, kung mga salawayon kami nga daan sa una, ya. Kami, kundi sa una, may arang Alpha Company. Kami nga taran sa lawayon, ara pag kami sa una yung company. Ano ba ginaya? May Alpha sa unang company. Isa pag kami ka-company. Ay, may harap ko mo yung bongga. Mas lawayo. Standby na sa dugang nga mabalita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye, Balita International, ginmanduan ni US President Joe Biden ang intelligence community nga mag-double time para sa pag-imbestiga sa ginhalinan sa COVID-19 sa sulod sang 90 ka adlaw. Ang nasamit nga anunsyo ang kasunod sang report sa US intelligence nga may pila ka mga researchers sa Wuhan Institute of Virology ang nagbalatian sa November 2019. Ginpahayag sa US President nga tanan nga mga pagtuon ang kinahanglan nga patigayonon. Magabulig ang ila National Laboratory kag pila ka mga ahensya sa US para mapadasig ang pag-imbestigar. Sadtong Marso, mayara na inis ang direktiba sa National Security Advisor nga si Jake Sullivan nga pamunuan ng intelligence community para ihanda ang report kag most up-to-date nga analysis sa ginhalinan sa COVID-19 kung ini ang naghalin sa sapat o kung aksidente sa laboratorio. Sa balita naman sa patag sa pangnegosyo, ang outlook karon para sa Philippine manufacturing sector ang daw masanag sining tuig suno ini sa mga opisyal gikan sa private kag public sector groups. Sa isa ka virtual forum organized ng Security Bank, ginpahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez nga samtang ang istrikto nga COVID-19 lockdowns ang nag-apekto karon sa sining nga sektor, nakatigar ni gyapon nga makarehistro sa pinakamataas sining nga Purchasing Managers Index o kon PMI level sa sulod sang 25 ka bulan nga period dalin sang Enero
kag Pebrero sa 52.5%. Ang PMI nga masobra sa 50 nagapakita sang expansion sang sektor sang sang manufacturing sector. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos kag 4 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 26 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 18 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginsaylo na sa Hulyo 25 ang finals ng Miss World Philippines 2021 pageant gikan sa anay Hulyo 11. Sila sa organizer sini nga hindi dinaluyag nga magdungan sa Binibining Pilipinas pageant. Una na ginanunsyo sang Binibining Pilipinas nga himuon nilang coronation night sa Hulyo 11. Ginpahayag ni Arnold Verga Fria, ang regional director sa Miss World Philippines kag franchise holder sa nasambit nga pageant nga bangod sa bagong petsa makahimo na sila sa mas madamo nga oras nga makapreparar. Una na naging kanselar sang Binibining Pilipinas kag Miss World pageant ang ilang programa sa 2020 bangod sa COVID-19 pandemic. Sa Binibining Pilipinas, ang mangin representative sa pagpilion sa Binibining Pilipinas, ang mangin representative sa Miss International, Miss Grand International, Miss Intercontinental kag Miss Globe, samtang sa Miss World Philippines naman, pagpilion ang mangin Miss World, Miss Supranational, Reina Hispano-Americana, Miss Eco International, Miss Eco Teen International, Miss Multinational kag Miss Philippines Tourism. Balita naman sa patag sang sports, nag-abansin na sa duha karon kadaog ang Philadelphia 76ers pagkatapos ng ilagin kamasaan sa Game 2 ang Washington Wizards sa score nga 120 batok 95 sa first round sang playoff series. Gindimalas pang anay MVP nga si Russell Westbrook nga ginpagwaan sa hampang bangod sa posible may injury ini, 10 minutos pa ang nabilin sa fourth quarter. Samtang nagapagwa sa tunnel, isa ka fan sang Sixers ang gulpi lang nagbubo sa ulo ni Westbrook sang popcorn. Dili na naakig si Westbrook apang ginpungkan siya sa mga gwardya. Sunod kay Westbrook kay iban pa nga NBA players, dapat proteksyonan sang liga ang players batok sa sining mga masabad nga mga fans. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Friday! Happy Friday! Sa ato na Energy Aksyon. because it's the birthday of Aksyon Marlon Hinovena. Yes, bala Action Boy! Happy birthday, Aksyon Marlon! Yes, subong adlaw. Galing though, I think they... Siling ni Not Aksyon sure. Marlon niya, sige lang, ma-birthday lang ko, pero daw hindi gid tanto kay tungod ga observe kita sa nga mass gathering balangaway kita mass gathering. Balo ka mag-birthday na si Aksyon Marlon niya may mass gathering ginaya mo. Yes, bala. Subong niya, wala. So subong niya i-observe danay ang protocol. Why anay mass gathering? Oo. So, ang himuon niya kono, sa tanan niya kono nga kumpare, padala niya tag isa ka kahanga, puspuro. Puspuro. Doon na yung sinutan. Sinutan mo sungad, charot. So, bisa na lang be that as it may. You know? Happy Happy birthday. Padala niya sa isa ka kahanga, Beer? makahulubog nga. Nga yun, ilimnon. no? Kag, ang gaaso-aso nga pagkaon. So kami para why mass gathering. Para why mas gathering. Kag virtual lang kuno ka mo action. Virtual lang kami. Virtual sometimes, celebration. gainom kami, dra kami gatikal sa virtual. Yes, muna siya. Muna daw Kung siya. pigaw internet mo, hindi lang mag-intra. Yes, okay. Happy birthday, Aksyon Marlona. No? Kabay pa nga ang inambal ni Aksyon Dorel himuon mo. Ay, ko ilista yun dahil. Kala, Sige. Kag Angie Villa, good morning dira. It's my holiday today. I-follow Sa up ta ni Muscat, nga report to. Aha. Tanak karon later. Okay. Sige. Okay na, mabalita special. Sige. Sige, Okay. mabalita special ta, Action Boy, kay ang aton oras. Medyo Good morning, task. kay Alegria, Magtang Portal. Ay, kay ano gali ha, kay Kumare, ko Pangga Arihinyo, nagapamati via Transistor Radio, maayong
aga. Mayang agaman, no? Kag sa Alagad Radio, 100.5, dira sa Hinubaan, good morning dira sa inyo, no? Good Sa Alagad Radio. morning. Good morning, anay kay Mami Emsa. Good morning, Mommy Ems, aka soon to be Kagawad! Woo! Gabi lang ako ipon niya energy para yambal ni Action Boy. Ala kalain. May agag rin sa Espigol compound ha, sa wala ko no patay-patay sang radyo, araw-araw. Gina-off mangguro kung mag-off air na kami kumari RR. Pero thank you so much dyan sa inyo. Espigol family, good morning! Good morning! Kag-happy birthday man sa brother-in-law ni Ma'am Alig, si manong niya Emilio Portal. Happy birthday! Sige. Si Miss Rodora Shoko, super late siya kuno. Pero okay lang, ma'am. Importante nakahingagaw ka. Nakahingagaw. So, good morning sa Good imo, morning. ma'am. Yes. Okay? Andy Saludares, mayang agaman. Sige, Yes. go! Sige, sa atong balita Special Action Boy, ari ba lang mga rason kung nga hindi tayo dapat pag-ikumparar aton self sa mga models. Lalaki man or babae. Pero especially babae, Action Boy. Kablok Action Boy, mga kababainhan, mostly may mga insecurities bala Action Boy, diba? Nga kagwapa na siya, sa ako niya ito hindi mayuhaw. Isa na Action Boy sa mga ano ganun dapat bala nga kakason sa nga babae sa iya paminsaron. Nga muna kita paminsan nila nga hindi sila gwapa. Gwapa kita tanan. Correct. Agree ka, hindi? Agree. Good. Agree. Mayo ka nag-agree ka. So, ang unang ngayon mo, Action Boy, tandaan mo nga mga model si Action Boy, they get their makeup done by professionals. Correct. Oo. Mga makeup artists na yung hindi basta-basta. Hindi basta-basta na. O, kita ko na ganun sa mga models, bisa sa mga advertisement, bala sa mga shampoo. Hindi kayo mag-expect nga pag shampoo mo sa nang imubuhok do pariyo man to siya nga gawin mo gaga na daga pamaypay bla yang buhok Gabi ka mamo gid. Pamaypay gid ya. hindi ka mag-expect nga ay ang iya to ni kwanto kita ko to do hindi na iya kay ginakuha na iya Correct. pertina na iya nga nagyan sina nga process. ano panawag mo process anong panawag nyo Editing na editing. Oo. So, amo na ha, tandaan tagid nga kita lang yung coloritis, kagalingon, tiya mong sorte, syempre. Especially kung wala ka bla background sa amo gina Action Boy, pag makeup, nga ikaw lang yung nagtuon-tuon, pagi lang sa paglantaw sa YouTube, tiya okay lang Hindi kita. na mag-expect. Oo. Ako nga nang isa ko lang kakilay kay Action Eden. Wow. Tingnan ako kisa ka kiwi. Ikaw nagaliga kilay? Isa. Ayun. Nakilay ko ano Kasabay. Hindi ka nakita mo yung, di ba? Nga ano. Nga ginakila. Nga si Action Eden. Ginakilayan mo sa Action Eden. Kita mong buwa sa kilay, ha? For ikaw doon, kagikapangila sa kagalingon. Mabi gunting-guntingi mo na. Sige lang kayo tapos yung program. Ako lang tagunting. Action Eden, kaguntingan. Amot sa naligan, giguntingan man ni Action Eden. Tinagtubo naman. Okay. So, ikaw naman gunting. Sige. Para do ka schedule na siya Action Boy. Pero hindi man kapoy sa part na mo. Correct? So, next Action Boy, number 2, nga tandaan tarason kanya, hindi tayo compare themselves sa mga models because they get their hair by the top stylist. Ang mga ninambal ko si mo. Magbunting sa buhok. Kuha na yan, ang kaning mga iba na da nga mga ginimo sa buhok gani, gina-plancha, may harap pag nga buhok nga anong Tapos hindi lang yan, sila nga pag, nang ano lang ba, do ka plancha, yung unlike sa amin, kung mag-plancha buhok ya, do ka, ni uling pa. Ginaplastar pa na ka ulit. Wireless, pero wireless na yamon plancha. Action Boy. Hindi ka magano sa plancha. Hindi gina-plancha yung mga buhok niya, pwede uling. Oo, may kabayo pa na. Gina-planchahan mo lang, di ba kabayo na term? Nga gina-planchahan, nga kabayong panawagaw. Pagkani So, Hindi siya pwede karabaw. Oo, Hindi nga siya pwede kabayo. kanding, nga kabayo. Tani, may maka-explain sila, no? Kaya actually, sa una, mag-plancha, gali si mama, gama siya, dahil ko ato, anong kabayo-kabayo. Kabayo-kabayo, parang term. Nga hindi sa karabaw. Oo, hindi kanding. Hindi kanding. Oo. Nga hindi sa baboy. Oo. Nga kabayo. Sino nagpa-uso? Sino kabayo-kabayo, man? Pero ama na, ha? And then, next Action Boy, ang mga camera ang ginagamit nila yung Action Boy are worth thousands of dollars or pesos.
mga lightings Grabe na yung ang action mga boy. perti na da yan. Hindi na da basta-basta. Mga balance, white balance da. Ano ko na yan. Tiki tayo bilagin bakal tantag 3 mil ang cellphone ta. Do ka blur pa. Ini ka daw blur pa. Kung magputing mo to tsura mo. May nag-selfie gani yang nga lasan niyo way maniga ang selfie niyo way kagwa sa iyang kuan kay gali iya sa iya cellphone tag 1.5 nga keypad ti way na iya selfie. May ara man sa action boy, may mga kamera na pero wala memory card. So do display lang nagurong kamera niya. Bawang bali Dennis, hindi nyo kami pagsundon-sundo niya gadayat kami nga model kay mabudlayan lang kamo. Ba model sa ano ka Den? Model ni sa sang Kurikul. hindi nang ginakuan bala yung ginapurgabla sa Ala. Amo nagling result siya kung purgahon. Oo, tayo makita mo gadayat na sa kay para makita gid ang tao nga ginpurga. Wow, bongga. Ibang level si Dennis. So, next action boy, ang tanang yung mga photos sa mga model na yung gina-post sa Facebook or magazine or ano da, na-retouch na ni action boy for how many hours action Na-edit boy. na yan. Oo. So, hindi ka mag-amo. So, may isa to yung model nga si kag-actress, may siya action boy, I think sa Hollywood, si Ken's Lauren. Nga nagambal siya action boy, mostly sa isa lang kulong ka-photo, kisa agalabot sila mag-photoshoot, tag 10 hours. Kita mo? Imagine bala. Tapos may Nakapoy expect galing mangin model, 10 hours no? sa photo lang na. Hindi may expect kaya nga paggamit mo sa habon nga mo na. Magputi ka na. Magputi ka Pero na. kung magamit ka sa amon lugod, ni action Lugod. boy, magputi ka gid. Lugod by Boy D. Boy D. Boy and Dorel. Boy and Dorel. Like, Lugod. BD. May scent ng lugod and color. Makapili ka mo. Ginag-greet lang ni Panggar R, si Mr. Loreto and Mrs. Ninfa Gayat Gay. Sang Zone 2 Payaw, gapamati sila sa Old Model Karaoke. Kag Domingo Espigol. Sige, salamat, Ged. Sige. Okay. Okay na? Sige, okay na. So basta muna nga hindi gid ka mo magsiling kung nakita ninyo sa television abi o sa dinyo na nakita bi sa magazine, Facebook. nga ang amuni nga model nagagamit sa amuni nga shampoo kag iya buhok daw nagapamaypay. Hindi ka mo mag-expect. Kay grabe ginagyan sila mga process. Hindi ka mo mag-expect kung magamit kasi nga shampoo nga kung buhok niya daw ka kuan magyapo na daw ay pamaypay. Do silig bukog Japon. Ay kalai. Sige, okay. So, pero ang inang makita mo action boy, syempre damo na naagyan nga mga process. Ang nakita mo na final product. Final product na yan, siya. di ba? Oo, correct. So ako sa action boy, may gina-experiment ko sa kon hair. Char may nakita ko lang siya actually and try ko kag effective siya sa akin. Tabla ko niya gabagsak, di ba? Ayo, todo. Gabagsak. Dogrado. Charot lang. Pero mo action boy, i-share ko da son action boy. Abot lang ko effective sa ila, pero sa ako niya effective. That's why nga daw ginamuno pero ni Dennis kag ni Bia Jonathan ang imo nga kuan, imo buhok. Nga daw katawom sang hair. Sila na Kaya nagkuan. kung nakita mo tagurong hair ko, di ba? Tanda nagpakulong-kulong. Oo, tungdo tayo ka lang ginsumpa ni mama mo. Kalay sa ginsumpa. Good morning, Mother Nini Jean. Dahil sa may barangay Karabalan. Kag gina-greet ko lang action boy advance happy anniversary. Si Tita Michelle and Tito Nel Basa. Buwas nga adlaw. Buwas, okay, sige. So advance happy anniversary. Amor Malayan, good morning mandra sa imo. Kay kagawad Mila Alit, maing agamil sa imo dira. Sige, standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline. Upod ka-aksyon Art tay hupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!